Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Iloilo Newsline, 40 minutos na, nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi, Banwa. Kamusta na kamotanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Update ninyo kami sa pagpangalagad. Humalin subong oras tubtob las 10 agud sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga dapat ninyo mahibaluan kapag sipad-sipad sa mga issues. Please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline, and click the notification bell for more updates, and subscribe sa amon nga YouTube account sa Iloilo Newsline. So, sa atong mga listeners kag mga viewers, palihog lang, like, share, and follow. Sa atong mga listeners kag mga viewers, palihog lang, like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline, kag subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Una sa tanan, i-check nato ng aton pag-asa. Upod sa kay John Michael Jungon, yara subong naka-standby sa linya. Yan, palihog standby. Dali lang. Iloilo Newsline, weather update. Jan, mayong gabi, si Johnny Diaz, upod mo kal sa sweet doon. Go ahead. Go ahead, Jan. Why isang islod? Check Binoy. Why isang islod, no? Jan? Hello? Hello? Hello, John. John Michael Jungon. Hello? Nautod. Aton pag-asa. I-recheck naton ang aton pag-asa. Lihog lang. Para ma-check naton. Para na sa atong linya si John Michael Jungon. John, go ahead. Yes, sir. Go ahead, John. Yes, sir. Mayong gabi. Mayong gabi. Salamat, eh. Yan ang pinakauling update sa panahon sining adlaw Martes, July 6, 2021. Ang southwest monsoon ako ng habagat sa subong ang nag-aapekto sa western section sa Luzon kag Visayas. Ang western Visayas dala sining habagat, may magalo mo na kalangitan, mga alap-talap ng mga pag-ulan kag thunderstorms. Angin subong sa western Visayas may natugtog kasarangan, gikan na sidangan, pangatlo na bigat na nasidlangan, may makanay tugtog kasarangan yung mga pagbalod sa kadagatan.
Temperatura sa Iloilo 25 to 31 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw nagtunod alas 6:16 kinang kasusidnon. Magasilak alas 5:33 po sa aga. Medyo latest update sa panahon gikan diri sa Pag-asa Iloilo. John Michael Jongon, Mengabe. Damo nga salamat dyan sa impormasyon. Welcome sir, Mengabe lahat. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines. 49 ka mga soldado kag 3 ka sibilyan ang patay, samtang 47 pa ka mga soldado ang naospital sang naghugpaa sang C-130 cargo plane sang Philippine Air Force sa Paticol, Sulu. Black box sang C-130 na-recover na. President Rodrigo Duterte nagkadto sa hamyang sa mga soldado nga nagkalamatay sa pag-crash sang C-130 cargo plane. Top 4 most wanted person sa probinsya sang Iloilo, arestado sang Kalinog Pulis. May hold up nga nagluntad sa Buenavista, Guimaras, 20 mil pesos ang nakuha sa mga suspetsado. Kag wanted person nga may kaso nga robbery sa Nueva Valencia, dakop sang mga pulis. Lalaki nga may kaso nga estafa nadakpan. Kag lalaki naglapas ng provincial ordinance sang Guimaras, arestado. Sa dugang pagin nga informasyon, PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar nagpaandam sa publiko nga maghalong sa mga smuggled nga COVID vaccines. Dapat magkonsulta sa mga health expert. 18 ka wanted persons sa probinsya sang Iloilo dakop sa mga pulis. 6 ka mga pusil na recover sang mga pulis. Sige. Legal Department sang syudad nag-file sang syndicated estafa sa Panay Electric Company. Tistingan ta karon nga malabot si Mayor Jerry Triñas. Kag may ara kita nga COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Standby sa aton mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Kaya si paron naton, dugay-dugay ang aton nga gin pang headlines. Kaya dalon taman ang nagpositive nga mga pulis na Arevalo. 3C ka mga pulis to, nagpositive sa COVID-19. May ara na nga augmentation nga gin-deploy si ICPO Director, Police Colonel Oldarico Garbanzos. Si Police Major Ray Sumagaysay amo ang gin-deploy niya for the meantime samtang gina-quarantine sa police station ang mga nag-positive. So, tingwaan ta ni karon, maplastar tanan-tanan ang kabilugan nga aton nga gin pang headlines. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services nga nahamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan ng gid sa Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire, Molo,
Ang graphics ginapanagyahan ni Sir Manny Sanoy. Kag sa mga may luyag nga magbakas ang preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Najima. Kung may okasyon kamo, pwede makapangabay kamo sa ilang nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. So standby sa aton mga listeners. Unahon ta sa pagplastar ang aton nga interview ang spokesperson sa Joint Task Force Sulu, no? Joint Task Force Sulu kay siya ini ang in charge sa tanan nga mga nagakalaynabo didto sa Patikol Sulu sang maghugpaas ini ang C-130 cargo plane. Ipabati ta sa inyo si First Lieutenant Jerica Angela Manungdo. Ganito po, sir. Galing po ako sa site kanina. Ongoing pa po doon. So, ayun po, nagiging maingat, dahan-dahan po kasi sa investigation. Dahil alam naman po natin, may mga flammable, po dyan, mga material. Siyempre, mga dadapong baril at may mga dalang pala yung ating mga kasandaluhan. So, dahan-dahan ho, maingat na maingat yung pag-isa-isa noong mga parte na, So, baka nabalitaan niyo po sa national, nakuha naman na po yung black box. Pero whereas yung specifics, too early to tell pa po anything concrete. Ang po namin ngayon, basta focus on investigation. Wala pa pong results. Nagko-collect pa po ng mga maiimbestigahan na parts doon sa aeroplano. Oh, so hindi pa na-check kung ano ang nandoon sa black box na na-recover. Wala pa pong nire-release ang po sir, nasa hawak na po kasi yan ngayon ng Air Force, ng headquarters ng Air Force. Sila po kasi yung mga eksperto dyan. So ako po, as far as I know, wala pa pong sa ngayon, wala pa pong initial na detalye tungkol doon sa kung anong nandoon sa black box na tinatawag. Oo. So ang nasawi, mama, ang total na nasawi na military o kung na sundalo natin 49 at saka tatlong na civilian, total 52. Yes po, 49 po sa military and then tatlo sa civilian. Tama po yan. Noong una po, ayun nga, mas mataas sana yung numero, pero may hindi na po pinaya na nasabi sa hospital, kaya po naging ganoon po. Then 47 naman po yung injured. Oo. So anong status ng 47 na injured persons? Ayun sir, sa nabalitaan ko po, all are in stable condition. Hindi ko lang po kayo mabigyan ng talagang eksaktong detalye dahil nasa Zamboanga na po sila lahat ngayon. Nilipat po sa Zamboanga immediately after the nag-start na po mag-evacuation to Zamboanga immediately after the crash hanggang sa Monday morning mayroon pa po mga airlift yung mga minor injuries. So lahat po is was brought to Zamboanga para talagang pagtuunan po ng pansin. Nandun naman po kasi yung talagang maraming hospital at saka mga eksperto po sa ating medical site. So, ayun po yun, sir. Oo. So, ang 47 nito, mama, ito lahat sila na bago lang tapos sa training? May mga nakahalo po kasi mostly mga bagong tapos sa training. Pero mayroon po dyan na iba na for swapping kasi kumbaga yung sundalo ng Port ID nakipagpalitan dito sa sundalo dito sa So, meron po mga panghilang-hilan dyan, sir, na Wala may nakasama doon sa training na mga bagong graduate natin sa PME? Wala naman po, sir. Yung mga sinasabi po natin bagong graduate ay bagong graduate na private. Oo. So, ito sila, mga minor injury lang.
pasensya na sir at hindi ko po kasi kabisado at alam. Yung iba po ay medyo kailangan pa talaga ng medical attention. Yung ko lang po personally na nakita ko, meron pong mga ano lang po, light injuries. Pero hindi ko na po kasi naabutan yung mga unang in-evacuate to Zamboanga kung ano po yung status po nila. Oh. Pero sa ngayon, ma'am, kumusta dyan sa site, sa Patikul, Sulu? Okay naman po. Well secured yung area. Para ma-preserve po yung ano po, no? Investigators lang po ang allowed doon sa cash site. Okay. So, okay naman po ang situation dito. Marami po yung nalulungkot, mga taga dito sa Sulu tungkol dun sa nangyari. Of course, kami po sa Joint Task Force Sulu and 11 Infantry Division. Ano po talaga, saddened by this incident. Pero yun po, aksidente nga po yun, nangyari na. Ang magagawa na lang po namin sa party namin ay ipagdasal yung mga injured at yung mga namayapa po. So, lahat naman po, napakarami naman po ang headquarters, nagbigay po ng support. Hindi ko lang po hawak yung numbers. Kami po sa level namin, binibigay din po namin yung aming makakaya doon po sa pamilya ng mga nasugatan sa nasawi. So, so far sir, ang update dito sa party po namin. So, after 30 years, ito ang pinaka-worst na nangyari sa C-130. Hindi ko lang po maano yan, sir. But, nakakaalam po kasi kung totoo po, kahit na napakarami na sa wheel. Oo. Full po kami na out of 96, napakarami din pong survivors. Dahil po yan sa, nandun po, syempre, napakabilis ng ating military. Pero, actually, yung mga una pong nandoon na yung mga kapgu, mga so, laking pagkasalamat po namin sa kanila. Dahil nung una pong sumadyan, siyempre hindi pa yung agad nag-apoy. So dahil nandun na po sila sa area agad at tumulong sa ating mga kasunduhan, lumaki, definitely lumaki yung survivability rate ng mga sakay po ng aeroplano. Sige, ma'am. Kung anong mga development, ma'am, baka ma-text mo ko, ma'am, at saka maka-interview. Wala pa talagang sir, bago sir, kasi alam niyo na sir, ongoing investigation and yung survivors, nandun sa Zamboanga sir. Yes, ma'am. Thank you, ma'am, sa information na binigay mo, ma'am, sa aming sa Iloilo Newsline. Maraming salamat po. Yes po, thank you din sir. Sige. Si First Lieutenant Jeka Angela Manungdo, ang spokesperson sang Joint Task Force Sulu. Si President Rodrigo Duterte nagbisita dito sa Hamyang sang 52 ka mga nagkalamatay, 49 dire ang mga soldado, kag 3 ka mga sibilyan. Nga may sibilyan natabuan dito paghugpaas sang C-130. So ginkaatuan niya kagin hatagan sang posthumous award ang ining nga mga nagkalamatay. Tiyanahon mo na kay patay na. No? Ano mo na. So ginsaluduhan ni President Rodrigo Duterte kagin dayaw niya ang nahimuan sang mga soldado sa pungsod. Yari si President Rodrigo Duterte. Malas ng kahangahangang paglilingkod at katangi-tanging ambag sa bansa. Iginawad ang ordenang Lapu-Lapu, ranggong kalasag sa mga opisyal at kawani ng pamahalaan at pribadong individual na nawalan ng buhay at o ari-arian dahil sa tahasang partisipasyon sa isang gawain na umaalinsunod sa pagpapalawig o advokasya Isang ng RTVM. Postumong iginagawad ang gantipalang natamo ng ordenang Lapu-Lapu, ranggong kalasag kay Radyo Television Malacanang.
So makita nyo ang paghatag ya sa award sa isa-isa, ang pagsaludo ya, no, sa mga bangkay, sa mga soldado. Makita nyo. So why udyo, bangod nga ginasaluduhan ni President Duterte, tanawan nyo paliog sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Private First Class, Felixalde Provido. Technical Sergeant Mark Anthony Agana. Captain Higelio Emeterio. At Major Emmanuel Makalintal. Maraming salamat po. To the officers and men of the Armed Forces of the Philippines. This is a very sorrowful event, and kung ano yung nasa puso ninyo, ganun rin ako. As Commander-in-Chief, I was, well, nung sinabi sa akin, as usual, hindi daw madumog kayo. Tanggalan mo mask, hindi mo face shield. Tanggalin natin, sir. Okay. Alam mo, sa totoo lang, nung ibinalita sa akin, as usual, I go into a process of sorrow. More than anybody else, o kasing pareho tayo, the life of a soldier is always valuable. Whether in the fields of fighting
or events such as this. They died for our country. And for that, I am very grateful to those who died and those who suffered and are still suffering now. Gusto ko lang malaman ninyo that we will extend all help. At yung ibang medyo na ano yung extremities nila, that they will have the same prosthesis and all. But burns is a long process to heal. Ako, wala akong masabi na pareho tayong lahat ay nagdudusa. Kaya lang, the best that we can really do, and the most important thing is that itong namatay, that they shall not have died in vain. They died for our country, and it behooves upon us to continue the help when they were alive as they are now in heaven. Walang problema. Gumawa kami ng, I hope we finish this before I make my exit, na malagyan kayo ng isang GSIS for your mga lahat na, retirement and everything. And you have your own bank. Ang ano lang ito is I will sell a part of Bonifacio. Total sundalo naman kaya. You can always go to the mountains to find the place where you can parenta namin yung part of Bonifacio to raise the money so that you can have that real. Ang gusto kasi ni Dominguez ay yung parang bangko. You know, Dominguez is yung Andrews Air Base. Yun yung pangalan ng sekretary ng finance natin. Alam niya kung gaano kahirap ang buhay ng sundalo. Pero dito sa panahon ko, I assure you that I will add more benefits for your family. Importante naman, tayo kung magano tayo, okay lang sa atin. But what is very important really is that the family that you leave behind will have the same privileges. And importante niya ng eskwela, which we have set up a foundation for that, to see them through to college. Pagkaabot naman ng kurso sa kolehiyo. And this I promise you, soldier. I have said this before. Nasabi ko na ito. We are still working at it. Pero gusto ko lang maiwan. Bago ako maiwan, gusto kong maglagay ng malaking pera para sa Armed Forces of the Philippines. Yan lang ang mabawi ko sa sundalo, lalo na yung namatay. That their families will be protected, that their families will be comfortable, at yung daily living and education of the children will be assured. Again, I commiserate with you. I am as sorrowful as you. And as Commander-in-Chief, ako yung
pinasasaktan. Buhay na I am at a loss of words so that I will end up here. Or else I will end up crying also like you. Maraming salamat po. May salute. Si President Rodrigo Duterte. So amuning trabaho sa presidente kung mayara nga trahedya nga magluntad, partikularmente sa mga soldado, mga pulis, ang presidente ginagakadto. Gahatag sa mga award, ginasaluduhan niya. Kaya madugay nga nag-cover kita, police and military bit. So amo ni ang kalabanan nga ginahimo sa presidente. For 22 years nga nag-cover kita, nakitaan ta kagasunod ta sa presidente kung magbisita siya sa Western Visayas. Bisan ano pa nakabudlay. Sa bagay, may una naman na iyang team nga mo ang nag-clear sang area. May clearing na iya antes siya magabot. So para man mabutang sa siguro ang sitwasyon sang presidente. Onse minutos na nakaligad sa 9:00. Gusto niyo magbakal sang itlog? Kadto ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanag-iyaan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. More Power Iloilo, bringing more to life. More Power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian agod mapacheck upan sang inyong mga kasapatan? Pangitaan nyo si Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Ban nga panag-iya sang sapat bla sa mga ido, ay nakabatyag man sila sang kulba. Sa mga nagapatanaw sa hindi rehistrado nga veterinarian, nga nagapadoktor-doktor, way na sila nagbalik. Kaya hindi man siya magresita. Way man sang history. No, nga daw pareho na sa bata bla, may booklet ka. Way tana, ti ano paghatag isang booklet. Kay hindi sa gani doktor nga rehistrado nga veterinarian, ang iyaya pa doktor-doktor lang. Way takbalo, base ko yung diin pa na ginakuha ang bulong nga ginahatag sinyo. Mayo lang ang pagpamati sa dagan na Pulcom, kag sa mga katapo sang media nga nagasunod man sa aton gatanaw. Thank you so much sa inyo nga pamati kag pagtanaw. Sa kay Pamske Santillan, kag sa mga classmate yada, classmate man namon mayong gabi lang. Kumusta? Ipanglawag di ba ang mga nagatanaw da subong, ipadala di ang mga ngalan nila kay isa-isahon ta. Liog lang Pams kay Pamila Santillan, liog lang ipadala dire. Mayo lang nga pagpamati kay Chervin Jao Ryle. Kamusta ka na da, Jao? Kay ta Leslie Landonio, Precious Cabalonga, Mary Joy Castiva,
Agnes Guiñez, Manolita Sibonga, Rocky Marios Sequinia. Ay, Sir Boy, okay na ka, Sir Boy? Kabay pa nga, okay lang ka. Ako daw medyo nasudlan. Ano mo, kay gabaylo-baylon, simpo mo. Sige lang, nga muyo lang ta, Sir Boy. Nga okay lang kita tanan. Kay Shasha, PJ, kay Baby Polpol, kay Nang RK kag ng Mark Calamba, kay Mami Alice, kay Toto Justin, ng Tata, ng Ken, ng Mark, ng Roxanne, Yana, and Inohan. Mayo lang nga pagpamati. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers kag sa mga aton YouTuber. Thank you so much sa inyo nga pamati kag tanaw diri sa Iloilo Newsline. No, salamat gid sa inyo nga tanaw kag pagpabilin diri sa Iloilo Newsline. Tingwaan tabuas nga maka-live kita sa NBA finals, no? Maka-live kita. Tingwaan naton. Yara na sa atong nga linya si Mayor Jerry Triñas. Ay gusto ta mabalaan ang parte ni Bla sa ginfile sang legal department sang syudad nga syndicated estafa batok sa Panay Electric Company. Mayor Jerry Triñas, sir, mayong gabi upod ni mo diri si Johnny Diaz kag si Sweet Don Diaz, Mayor. Hello, mayang gabi, Gid. Mayong gabi, Mayor. Ang ini nga kaso, parte ni sa mga franchise taxes ka lang nga ginaspot sa syudad sa Panay Electric, no? Pero ko na ang mga detalye, mas mayugit nga sa city legal lang mangkutot. By the way, Mayor, mga shoot lang ko bisan jutay lang. Nga makapila ka bisis nga ginpadalaan nyo sila sang notisya. Why gid sila naga-respond sa Mayor? Well, para ni sa Palayran para 2020. Na nakolekta sa 2019. Oo. So support na initan ng tanan kagagin mapadalaan nyo sila sang demand letter daw sa wala lang sila ang inyong demand letter. Amo lang na namon pangayo nga mabayaran lang tanin franchise tax. Oo. Pero why did response sila, Mayor? Yes. So that's why ang legal department nag-file sang syndicated estafa batok sa Panay Electric Company sa wala pagbayad sa franchise tax. Amo na mas maayo siguro kung city legal na lang po. Oo. Sige, Mayor Jerry Triñas, sir. Thank you so much sa tinion nga ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Thank you, good man. So, si Mayor Jerry Triñas, nagkuha kita sang confirmation, parte ni sa gina-file sang legal department sang syudad nga syndicated estafa batok sa Panay Electric Company. Kung gusto sang Pico nga magsabat, open man ang aton nga linya 0929-254-4135. Kay para man mapasabat ta sila para mangin balance ang aton nga presentation. So open kita sa taga Pico sa Katso family, open kami diri sa pagbaton sang inyo nga sabat pag-explain parte ni sa gin-file sang legal department. Sa liwat 0929-254-4135. More power Iloilo, bringing more to life. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa partaan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320.
tinganta nga malabot ang isa pa natong ka-interview standby sa aton nga mga reporters kay para ma-check man naton dugay-dugay kag ang natabo nga hold up kay ina didto sa Buena Vista, Guimaras 20,000 ang nataban sa mga hold uppers. So amo na ni nga silingta ang kapigaduhon amo gini ang halit no kag nagaduso sa iban nga maghimo sang krimen. So i-check na naman ang hipi sa na Kalinog Police Station kay Captain Dadji Dilima. Kapoy-kapoy ni siya, sige lang, masingit lang kita kay para makapahuway man sa dason. Yara sa atong nga linya, si Police Captain Dadji Dilima bangod may top 4 most wanted person sa probinsya sang Iloilo nga sila ang nakadakop. Captain Dilima, sir, mayong gabi. Si Johnny Diaz, upod nimo kag si Sweet Don. Mayong gabi, sir. Yes, Sir Johnny, mayong gabi kag mayong gabi man sa aton mga tagpalamati. Sir, paano ninyo na sundan kag nadakpan ang ining top 4 most wanted person sa probinsya sang Iloilo? Yes, Sir Johnny, mga more or less 2 weeks naton inigin sundan ining persona ni Warlito Celeste yang kidiasis na 57 anyos ang edad, soltero kag residente sang Barangay Tabukan, Kalinog, Iloilo. So, Sir Johnny, ginadakop ini siya pamaagi sa warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Jimalin Faunilio Tarol no, sang 6th Judicial Region dari sa may branch 76 sang Haniway, Iloilo for 12 counts of rape, Sir Johnny. That is why nabilong ini siya sa top 4 most wanted sa bilog ng probinsya sang Iloilo, Sir Johnny. So isa lang ang kaso ya? Yes, Sir Johnny, isa lang ini ka kaso. Kag ang kaso nga ini, Sir Johnny, to give you a background, nag-emanate ini last January 23, 2017 no, sa amuman nga lugar nga kung sa diin ang isa ka minor nga di edad ginhimuslan sini sa aton suspitsado, Sir Johnny. I see. So, dason pagkatapos to nga naimuslan niya, gin kasuhan siya, nagpulo panago siya. Sir Johnny, wala man ini siya nanago, no? Kaya ongoing sini ang trial. However, siguro natapos naman ini ang hearing or wala kita kabalo, no? So, circumstances nga nagasurround sining kaso nga gina-issuehan siya sa warrant of arrest sang aton honorable nga huwes. Oo. So, detained sa subong sa Kalinog Police Station. Yes, Sir Johnny. After gina-present natin siya sa korte na walang issue sa iya sang warrant of arrest, gin-proseso natin ang tanan yung mga documentary niya kinanglanon niya. No? Pag sa subong, detained din siya sa aton sa Kalinog Municipal Police Station. Oo. Ang krimen natabo mismo sa Kalinog, kag siya tumandok mang sang Kalinog. Yes, Sir Johnny, that is correct. Oo. So, mas mayo na, at least na nakuha ninyo. Sir, congratulations sa inyo nga pag-operate kag pagdakop sa sinang wanted person kag sa imo nga mga tinawag. Congrats. Yes, Sir Johnny, thank you, kid. Padayon ang pagsuporta sa pumuloyo sa Kalinog sa aton kapulisan diri. That is why nagapalabot sila sang information parte sa mga wanted person nga ginakampanya sang ilang kapulisan diri sa banda sa Kalinog, Sir Johnny. Oo. Sir Pagi sa Iloilo Newsline, thank you so much. Yes, Sir Johnny, thank you, man. Mayong gabi liwat. Mayong gabi. Nabatian ang hipi sang Kalinog Police Station. Captain Dadji Dilima. So, bangod sa cooperation sang mga pumuluyo, madasig ang operation sang mga pulis naton. Pero kung waay sang cooperation, waay naga-function ang police community relation o kung PCR, mabutang kagid sa alang-alang, waay sang may mabulig sa imo. Pero kung maayo ang rapor mo
maayo ang imo nga pagpalakat kag ang imo nga pagpanghimanwa hindi lang para ni sa mga politiko, para man ni sa pulista. Ang PCR dapat naga-obra, function ang iya nga utok kung ano ang iya nga pagahimon sa ina nga banwa para man nga mapasanyog ang ila nga community relation sa mga pumuluyo. 24 minutos na nakaligad sa alas 9. Yara na sa atong linya nga atong koneksyon. Nagikan sa probinsya sang Guimaras. Kay kaina may nagluntad nga robbery hold up. Ano ang latest update? Kag iban pa nga mga report nga natipon ni Danny Villases. Dan, please come in. Yes, Jeb. Antisin natin report at pati sa robbery hold-up ang mga tatapos sa Belvista Municipal Police Station nag-conduct sa Panhang Cherry tungkol ining pagpangdakop sa nagkabing sila ng mga wanted persons tungkol sa pagbaylar sa provincial ordinance na muning wala pag-usal sa face mask. Ang ating na report alas 12:20 ang taklas na po sa July 5 sa barangay ni Poblacion, Buenavista, Guimaras, Police, mga 300 meters away from Buenavista Municipal Police Stations. Nag-conduct ng manhunt Charlie at ang mga suspects today kilala sa Green Bay, Matiga, Evanilyaran, babae, nagkasal sa edad, 53 anyos ang edad, may dana, kaya din sa pamulyo sa Kanselayan, Buenavista, Guimaras. Naman sa report na ang makatapos ng position sa po naman ni Police Captain Anton Warning Paul Lamson, ang acting chief police sa Buenavista PNP, pagkakandas sa tugod man ang ining subject kani kung ang suspect kani naristo tugod man sa wala paglapas sa provincial ordinance. So ang evidence ang warrant of arrest entitled People of the Philippines versus Linda Kamilyaran in Apiga nag-issue Inigiliya yun si Agindagin niya Papiga ang kaso inigiliya dyan. I'm sorry, no? Kaso ini nga istapa. Nag-issue ni July ni Berman ni Honorable Judge Ili Panagbiton Espinosa ang presiding judge ang second municipal circuit court sa Pilipinas Region Buenavista San Lorenzo de Maras sa July 5 2021, and a gold band recommended na naglambot niya sa mga 18,000 pesos. No? So, I stand corrected na hindi niya sa paglapas ng provincial ordinance. Hindi na ang siya, pati niya sa mga kaso, hindi na istapa. Okay, hindi may dalagin. No? So, ang status ng question, ang arrested person, ay sa kasaliya sa police station. Ang brief facts ng case, conduct of police against wanted persons, ISIS. Okay. So, among isa ini sa ilang na bilong sa manhunt service. So, may demaya na naglapas sa provincial ordinance. In English, Grinda, Lula, muli siya may kasong estapa. So, kaya yung naglapas ng provincial na ordinance na wala ini nag-tarsang Christmas na sabihin ang report rin sabihin ang July 5 ang natapos ang Buenavista Police Station nagnautod sa kay Police Captain Winkle Lamson na nagdamdag sa sinang Charlie Oakland Charlie dahil laman pang-aristo ang masunod
ang suspect sa si Lawrence Norby Indigo, 34, ang edad, ang break of facts ng kaso, na lamin sa sinistasyon na nag-conduct ng pag-aristo sa subject o suspect na rin. Kasi man sa warrant of arrest, naging pirmahan ni Judge Ginterman ini sa hindi belum gawad na ako sa mga barangay. So, ang warrant of arrest, Pasanagin. Ginterman ni Honorable Judge Pili Panagituang Espinosa, ang presiding judge sa Court 6 Judicial Region, Bulibista, San Lorenzo Guimaras, Kapisahan sa June 2021. Nag-build man ini sa ginikomendar ng kalabat sa 6,000 pesos. Yes, sa man ini sila, kunig ang wala ako, sa balas ng Christmas, yung pang isyuhan sa tingin ikisan na sila, ang magbayad sa multa, pero wala sa magbayad sa multa, abo na ang yung pasuhan sila, sa post ng kaso, yung permahan ng korte, nagmayal ka na piyansa, kalabot ini sa 6,000 pesos dyan. Sa makato kita sa bayan na siling hold up, nakuha natin sa report ng kapo na tabo ini, mga pasado, alas 11:45 ang takila sa punto, ang report din natin malabaton pa niya sa Bulibista police station na may isa kahawaran din hold up at aluntad niya sa barangay San Roque, Bulibista Guimaras, exact time na recovery July 5, 2021, 11:55 sa aga. Ang nag-report rin si Clarice Samantha Iliargos Sipida. Clarice Samantha Iliargos Sipida, 22 anyos. Ang upo niya si utod na mo si Pia Sorisa Iliargos, 23 anyos ng edad. Sa government si Namal na mga tribes ng tricycle na rin sila sa mga Miguel Jordan Guimaras. Pagod na nag-grid ko sila sa Land Bank na nagbalol sa 20 pesos. Puno sa report, niya samtang sila nagpaduhin na kumpanya Pauli sa populasyon sa Bulibista. Malapit ini sa Pedsan Funeral Home. May isa ka lalaki na nagsakay sa motorsiklo ang nagtupad sa iya. Kaya nagpigilamang sila din nag-announce yung tao ini sa hold up. Nagkuha ang bag na road sang 20 pesos at pila ka mga pertinent papers lip na sila ang mga ATM pag-iban pagid na sinuman sa din pabutsag dire ni asang nag-report na siya ang nag-report kamo si ang auto mo ang nag-report sa police na yung lalaki makapagto ang height more or less gamit yung mga iwang hindi siya amo ang nag-deklara sa hold up na sabihin na sila sa report rin na ang tatay ng gamanyusan motorsiklo. Anyway, kumakontak mo na karon si Captain Lamson dyan, no? Dyan? Si Titanic Bala Opod, yung auto dyan si POP, Sorisa. Argos sa Pagkasitan, taklo sila ang pasayro sa mga tricycle kung yung si Clarice lang na 22 anyos upo siya sinamay, no? Oo. Dan, hindi ta makontak si Captain na Von Lamson. Halin pa kaina. Busy ang cellphone niya. Pila ang suspects, Dan? Isa na kabilong suspect na sakay sa motorsiklo na wala sa plaka. Isa na kabilong ang suspect na samtang nagapanaglan, nagapadulungan sa unan yung San Belchan Funeral Home sa Barangay San Roque, alin sa San Miguel. Nagtupad ilang suspect ni sabi deklaraan hold up, sabi tiyaan sila sa armas pero pang na wala nabaluan kung ano na kalibre. Nakabunit ang suspect? Wala na butang sa blatter di kung nakabulit, no? Wala na butang diri ang butang diri nga nagasakay ba lang sa motorsiklo wala na butang ng kabulit, no? Kaya tayo ko, ibigay tayo na karoon kay na kay Kapitan Lamson. Why ba malabo? Kaya ang mga taon ang siya dali nga na investigador. Ang investigador rin naman si
Police Corporal Gimar Gonzaga. Kaya ano yung development din buwas siguro maka-set ang interview sa kay Police Corporal Gonzaga. Amo yung charge din na investigador sa sinyo ng kaso. Pero ang victim kaya dan. ito, at hindi naman po ito kaya mga police sa petition na ara sa ongoing ang investigation. 2 weeks in report na robbery hold up. Why malabot dan ang victim? Na why nakuha ang statement? Sa position ang si POK Villasorista Diagos at kasunod upod sa tricycle ng yan confession ang butang sa blatter nga si Clarice Samantha Diagos isipida upod sa mga tatay at isang Diagos ang gamang mo sa tricycle ang hold up kapon 55 sa aga. Gaya sa may bagay Sanduki sa Buenavista Guimaras. Why dan malabot? Dan? Why malabot ang mga victim? Why makuha ang statement? Wala. Oo, kasi nakita nila makuha. Ang victim makuha ang statement. Kung nanugid ang natabo. Wala, pagkita kakuha din sa Tantol Ed nga informasyon mo. Mga mga masat kita buwas yung sa kaya Police Corporal Gimar Gonzaga kumusili ang investigador in charge ang charge ng mga kaso, no? Kung ano lang development. Pasablat rin ako ang 20 pesos ang nabalag sa blatter report sa mga pila ka mga procurement papers at mga AGM nabutang din sa bag na itong dito na ang tao ko sa nasulban ang pas nga 20 pesos. Okay. Nautod ang linya ni Danny Villasis atong koneksyon nagikan sa probinsya sa Guimaras. Ang party ni kina sa robbery hold up. Mas manami ni Dan nga makuha naton statement ang victim kag kung paano natabo kay base bla kilala man nila ngaling why pa nila ma-divulge ang identity sa suspect Dan. Yes. Nakontak mo na si Kapitan anong dala kinangatag na mo o nakontak mo sa mas namin. Alin pag inadan iligid makontak halin pa kay ina sa to hasta subong nga gabi hindi makontak unattended ang iya number. Sige lang. I-try ko gito boss na makontak ko siya. Kasi nga nagkata development sila ko sa gabi. Siga ato man nag-report sa imo ang itugid mo. Ano ang development? Wala mong suspect na sira. Nabutang ko sa report sa blatter o mumbrag mo ang panagi ang nitabo kung paano na hold up no? Yung mga biktimang ini kasi mawag ito kinasi Corporal Gimar Gonzaga mong in charge ng investigador tali siya at ito ng koto no? Pero ang boss kay kuwag begini dyan ang kompleto kit no? Pila ang pasayero, tatlo sila inyong nag-report na okay. Kung tag-opposite Clarice, tag-es na naman, hindi pa tag-inilbas kompleto din na dyan, no? So, para mo natin sa mga report, sa mga gumasyon, kaya sa bayan sa probinsya sa Guimaras. So, sa ibat, ito mga maparintol na nagpaslamat din na mga negosyante kaya nakalang pitas na sumalang sila ng mga nagabrigya, no? Nagpaslamat din sila sa pag-resta ang pabaligya balang may asala na launa naging mo ini alas 3 ng hapon. So mananaya inay mga nahon kasi pagamo na sa mga nagbalakal kag may magawa na sa binta tungod nga game na palabig na simplo na pag cut off time sa mga negosyante sa aming Guimaras sa binagriya sa bayan sa baluwasan Buenavista dyan. Salamat din no, sa ating mga amigo no, ng mga katapo sa Police Buenavista Police Station sa kay Police Master Sergeant Renato Soberano ang suwedra ng mga kapunan magdamagit na salamat kayo na sa inyong pag-akomodar man sa aton. Daniel Villases, sa Ingles Guimaras ng Brita para sa Iloilo Newsline.
Iloilo, bringing more to life. Sir Jonathan Cabrera, mayong gabi. Kag sa iban pang empleyado sang More Power, mayong gabi sa inyong tanan. Salamat sa pagpamati kay Cookie Sato, Bebs Villanueva, Oida Evalarov, Jeffrey Bautista, Queenie Habanya Francisco, and Morgan. Please continue to like, share, and follow our FB page Iloilo Newsline and subscribe sa amon nga YouTube account sa Iloilo Newsline. Lihog lang, no? Like, share, and follow, no? Sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Loadlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyong budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Giejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Ipabati namon sa inyo ang mensahe ni PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar. May kang tanan sa mga nagalaptan nga mga COVID vaccines nga smuggled. Nagapandam siya sa publiko. Kagi na pa-intercept ya ini sa tanan-tanan nga mga pulis. Kay budlay, kay basi blang nga iturok ni sa inyo, way nakaagi sa insakto nga busi sang Department of Health. So mayara nga mensahe ang aton nga PNP Chief. Yari si PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar. Kung totoong smuggled ang mga nabebentang bakuna, aalamin natin ang source nito at kung sino ang nasa likod ng pagpupuslit ng mga ito. We are constantly coordinating with the FDA and DOH regarding our operations against the illegal sale of vaccines. Paalala natin sa publiko na mapanganib iturok ang mga smuggled na bakuna dahil lumalabas na baka mga peke ang mga ito. Imbis na makakuha tayo ng immunity mula sa sakit, ay lalong maging dahilan ito ng ating kapahamakan. Ulitin ko po na ang mga bakuna na niro-roll out sa ating National Vaccination Program ay libre. Huwag po tayo mag-apura at maghintay lang tayo ng bakunang magmumula sa mga LGUs o sa mga ilang otorisadong pribadong kumpanya para garantisadong tunay at mabisa kontra COVID-19. Si PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar. So amo tong mensahe pag pabalo sa publiko. Kag kung sino man dira naga baligya sa mas magod COVID vaccines, insigida i-report nyo sa pinakamalapit nga police station para ma-confiscate niya, hindi na maglapta, no? Hindi na maglapta ang inang COVID vaccines nga smuggle sang iban naton nga kauturan. 43 minutos na nakaligad sa alas 9. E-check naman naton ang report sang aton koneksyon sa probinsya sang Iloilo upod sa Kairuel, Arbael. Yari ang report. Well, please come in. Mayad-ayad kin kagabi, Sir Johnny, kag inday sweet doon, kag sa aton siring mga followers and viewers, no, nga nagatutok diri sa Iloilo Newsline kadagabi, mayad-ayad kin kagabi sa inyo tanan. Yari ang balita, no, nga nagikan diri sa probinsya sang Iloilo,
kag aton sini nga igadulong ang resulta no sang birada semana o kun unang adlaw no nga paggarangkada sang sining birada semana sang Iloilo Police Provincial Office. Kung sa diin, 18 tanan ka mga wanted persons, lakip diri ang anom ka most wanted person no sa probinsya sang Iloilo ang nadakpan no sa sining unang adlaw no sang birada semana. Ini sila nadakpan kahapon Hulyo 5 no tuig 2021 kag nangin man talunsay nung pag-operate no sa pagpangtakop sa sining mga 18 ka mga wanted persons sa nadakpan sang kapulisan sa kabugos nga probinsya sang Iloilo. Kung sa diin dakop diri no sa Banwasang Kalinog no nadakpan no si Warlito Celeste no 57 anyos nga ginakabig nga top 4 most wanted no sa provincial level sa kaso sining 12 counts of rape kag wala no sang ginrekomendar sining piyansa ang korte para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Samtang nadakpan man sang Mina PNP kahapon si Rafi Mallorca 28 anyos nga top 5 no most wanted person no sa dira sa Banwasang Mina Iloilo. Ini siyang may kaangay mga kaso no sang suspitsado sa Banwasang Kalinog, same with no sa sining suspitsado nga si Rafi Mallorca, wanted man sa kaso nga rape no kag basta syempre gani or syempre basta rape gani imo singa kaso wala gini sa sang piyansa no o no bail bond ining nasambit sining kaso. Sa Piakang Bayan, 4 man ka wanted persons ang natigayon nga matiklo sang Uton PNP kahapon. Kag may tig-isa-isa man no nga nadakpan ang Banwasang Alimudjan, ang Banwasang Pavia, ang Banwasang Zaraga, ang Banwasang Dingle, Dueñas, San Dionisio, Banwasang Limerey kag Sara. May tig-isa-isa man ini sila nga nadakpan nga wanted person no sa ila sinitagsa-tagsa ka mga kabanwahanan. Sa dugang naton sining nga balita Sir Johnny no iniangot man gyapon sa birada semana sang Iloilo Police Provincial Office o tungod na kumpisa nga ila sining nga birada semana kahapon no Hulyo 5 kag makatapos ini tubtob sa Domingo. Kag para sa kasayran no sa aton sining mga followers kag listeners especially diri sa probinsya sang Iloilo ang ining birada semana ini siya ang pag-operate no sa mga kapulisan sa kabugusan ng probinsya sang Iloilo nga ini sila may focus sa pagpatakop sa mga wanted persons, sa mga most wanted persons subong man sa mga kampanya no ini ginahayten no intensified ang kampanya sang illegal nga droga no sa pagpatakop sa mga nagagamit kag nagabaligya no sang illegal drugs subong man ang may mga armas kag subong man mga illegal gambling no ining mga focus ang sining kampanya sang birada semana sang Iloilo Police Provincial Office. So sa pagbadayon no anom tanan ka mga armas tuthang ang natipo no sang kapulisan sa unang adlaw no sa paggarangkada sang sining birada semana kahapon. Naglabot na sa anom no ka mga armas tuthang ang natipo no sa nagakalain-lain nga kabanwanan diri sa probinsya sang Iloilo nga konsendiyan na isa ka 9mm Glock 19 upod nga may ukon may magasin no nga voluntaryo nga turnover sa Gimbal PNP kahapon no sang isa ka barangay Kagawad sa dira man nga sa nasambit sini nga Banwa ang iya sini nga 9mm nga kalibre nga armas tuthang kag isa man ka punong barangay no ang nag-turnover man sa iya sining armas tuthang or nag-surrender no sa kapulisan sang iya sining armas tuthang ang kalibre 3.30 caliber no rifle no dira sa Banwasang San Dionisio Iloilo nga considering turnover niya sa San Dionisio PNP ang iya sining armas tuthang kag subong man dira sa Banwasang Carles Iloilo isa pagid ka punong barangay man no nga nag-turnover man sa iya sining armas tuthang 357 dira sa kapulisan sa Banwasang Carles Iloilo kag duwa man ka or isa bagid ka barangay kapitan or punong barangay no nag-turnover man siya sining 12 gauge shotgun dira sa kapulisan sa Banwasang Badyangan kag subong man isa man ka punong barangay dira sa Banwasang Maasin ang nag-turnover man siya sining 12 gauge shotgun man no sa kapulisan dira sa Banwasang Maasin gin-turnover niya ang iya sining 12 gauge shotgun ini sa isa man ka barangay kapitan no dira sa Banwa isa ka barangay dira sa nasambit sini nga Banwa.
Kaga ngining pag turnover no sa mga barangay officials ang ila sining armas utang isa ka pagpakita no suno sa Public Information Office ang Iloilo Police Provincial Office nga ini sila or ang pamuluyo no nagasuporta sa programa sang Iloilo Police Provincial Office sa ila sining uplan tikal no kun tukhang kontra armas utang o kun uplan tikal. So bas no aton man sining pagkadulong pagid no ang resulta no sa ikaduhang adlaw sa pagrangkada sang sining birada semana sang Iloilo Police Provincial Office kag by the way no kahapon no this masobra isa ka katos or 115 ka mga checkpoints ang natigayon nga ginhiwat sang mga kapulisan sa bugos nga probinsya sang Iloilo sa nagakalain-lain sining banwa no mga random checkpoint ini ang ila sining gin-establish sa ila sining mga borders agud no nga magbantay o kag mag bantay kung may mga kontraband nga sululod sa ila sining mga kabanwahanan. So bus bantayan no ang resulta no sang sining birada semana sang Iloilo Police Provincial Office kag tubtob pa ini sa Domingo no kag sa by Monday aton man sining pagpangayoon no sa Public Information Office ang Iloilo Police Provincial Office ang kompleto no nga detalye sang sining birada semana agud nga masuma nato no kung ano ba lang mga kabanwanan ang nakadeliver sang ila sining may ukon may pinakamadamong accomplishment agud nga ranking nato no kung anong mga top 3 or top 5 nga mga municipalities ang madamo sang accomplishment diri sa probinsya sang Iloilo. So mo yato anay nong madulong naton sining balita nagikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gyapon ni Sir Ruel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Ruel Arbael. So kung may mga insidente, may mga hitabo, nagikan sa probinsya sa Iloilo, makitaan ninyo na mabatian ninyo dason sa Iloilo Newsline. I-check naman nato ng update sa COVID. Pod sa kay Trixie sa iyang research. Yari ang update. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID-19 updates. Watching Visayas, sources ro6.uh.gov.ph. New confirmed cases as of July 6, 2021, 424. Cases by province, place, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Iloilo City, Negros Occidental, Bacolod City. Aklan 66, Antique 20, Capiz 44, Guimaras 16, Iloilo 37, Iloilo City 99, Negros Occidental 103, Bacolod City 39. New recoveries 944. New deaths 8. Total recoveries 57,635. Total deaths 1,598. Total active cases 10,578. Total cases 69,832. Philippines, sources DOH.gov.ph. New cases 4,114. New recoveries 6,086. New deaths 104. Total active cases 49,613. Total recoveries 1,370,923. Total deaths 25,296. Total cases 1,445,832. Worldwide, sources worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases 185,059,064. Deaths 4,003,073.
Recovered 169,396,988. For the active cases in mild condition, 11,581,172. Serious or critical, 77,831. Currently infected patients, 11,659,003. For closed cases, 173,461. Cases with 173,400,061. For recovered and discharged, 169,396,988. That's 4,003,073. Repeat, for death, 4,003,073. Iloilo Newsline COVID Update. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, testingan tabas nga makover ang NBA Finals. First game between Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns. CL Diaz Poultry Supply nga naamtang sa Barangay Bagakay, kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryaon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Sa mga gapangita naman sang puro nga buko shake, magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake, manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan kag saboroso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod kemi sa nagtimpla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, may ara man kita sa Food Panda kag sa mga Panda Pro users naka 25% discount. Sa amon nga mga listeners, salamat gid sa pagtanaw, pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Sa pamilya Stember, pamilya Ganancial, Gamarcha, pamilya Baat, sa pamilya Lisaw, sa pamilya Galia, Hancorda, Torod, matamat na, balik, di ba? Daw matamat na balik sa original. Sige lang. Mugina. So sa tanan nga mga Gimaras nun, may arada Gimaras Newsline kamo. Sa taga Hordan Gimaras kami, headed by SB member Hernani Galvez, kay Attorney Hernando Galvez. Maayong gabi. Sa tanan-tanan nga nagsunod sa amon nga programa, madamo gid nga salamat sa inyong nga tanan. So wala na kita sang tinion, may ara pa nga talamyawan. Ubos na, ubos. Okay. At
at least naubos na. Sa kahapon, pasensya gid ha. Ano nung tabi kay tanan nga network gapon pigadong signal. Kaya lang piliton ta to. Kay kung piliton ta to, kasi nga laway man ang reception, kaya mag-ugtas pa kamo. So gin pa kamayo naton, nga wala na lang kita nagadayon anay sa program. So subong na lang ay bangod nga ay naghimo kita sang pamagi para makaproceed sa aton nga live sa Iloilo Newsline, Gimaras Newsline. Mayara pa, talam yawan, Sweet? Sige. Salamat gid sa pagpamati kay Mickey, kay Horn Bonting, kag Eileen Andres Sorsano. Sa tanan nga gwardiya sang Ceres Terminal, sa mga porter da, and ay nong Joe, and nong Erning, kag sa iban pa, kay Dodo, kag sa mga vendors. Thank you so much sa pagtanaw kag pagpamati. Sa mga empleyado sa series, thank you so much. Ilabi na sa kay branch manager, kay admin officer, kay finance officer, maayong gabi sa inyo nga tanan. So sa aton nga mga listeners, salamat gid sa inyong nga tanan. Impunto alas 10. So wala na kita sa tiniyon sa aton nga pagpangalagad. Danay naman kita buwas. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!